Sa probinsya naman sang Guimaras, naglawig sa pilang ka minutos antes ma-rescue ang mga miyembro sa isa ka pamilya. Matapos matumbahan sang puno sang lubing ila puluyan sa barangay Concordia, Nueva Valencia, Guimaras kahapon. Sa interview sang Bombo Radio kay Teresita Siason, ang head sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Guimaras, iyagin pahayag nga safe na ang apat ka miyembro sang pamilya nga napilpilan sang naguba nilang balay. Sunod kay Siason, nakarecord nila opisina sang apatanan ka mga puluyan nga nagaangkon sang parsal nga damage, kag isa naman ang nawasak gid bangod sang paglaslas sang bagyo. Paday naman ang ginapatigayon nga verification kag assessment sa mga posible halit nga ginbilin sang Bagyo Tino sa Guimaras. Ginpahayag man ni Siason nga nagapadayon pagmonitor sa ila opisina sa sitwasyon ug masigurong safety sang pumuriyo. Matandaan nga naglandfall ang Bagyo Tino sa San Lorenzo, Guimaras pasado las 11 sang aga kahapon.